Kita niyong video? Hindi maponggan, hindi masagang. Kay mapag-graduation si ma'am. Pero antes ina, San Jose Antique. Maulanon nga hapon sa inyo. Kagtani, kamo naman ang ara sa maayong kahimtangan. Kag madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Nan, hindi masagang, hindi mabangbang ang pag-graduation ni ma'am. Gani kabalo ka mo kung ano oras? Oras na para sa aton nga punto por punto. Kaya paminsaron sa ato nga eskwelahan, daw hindi ko man masarangan. Una nga punto, nga may pag-graduation. Abi sabta. Nga kinahanglan nyo gid mag-graduation. Anong sabat ninyo? Hindi mangin maayong buwas damlag sa mga kabataan kung hindi ka mo magpa-graduation subong. Maguba ang ilang kinabukasan, amo inang inyong nga gusto. Nga kinahanglan nyo gid magpa-graduation. Gain preparahan nyo gid kag may pa-music pa ka mo soundtrack sang graduation. Pwerte nga paminsaron, ma'am. Ano ina klase utok? Ginbalayan kag ginhampangan sang mga bagangan? Ikaduha nga punto. Anong pulos sang face mask? Abi sabta. Anong ginahimo sang face mask? Anong sabat da? Ang face mask para maproteksyonan kita sa virus. Pero anong ginhimo mo, ma'am? Ginpasa-pasa nimo sa mga kabataan. Tiko nang isa da may virus, ano? Latnan sila tanan. Nang award ka sang virus, amo nang imo gusto mabalaan, ma'am? Tapos, ano ng purpose yan? Ginakuha ni mo, ano kung magbotong kada sang face mask, bago dumaliso mo ng pingig sa mga kabataan. Para ano? Para i-prop sa ilang pictorial. Perting utok. Ano klase utok? Nagbalay-balay nilang tungaw kag dapaw? Ikatatlo nga punto. Mga ginhikanan, wala gid ka muna malabag sa sina nga graduation? Sabat? Anong sabat dira? Nga wala agi ka mo nagpalag. Kag nga aging pakadto nyo gid ang inyo nga mga bata para sa ina nga graduation. Wala agi ka mo naghambang hindi kami gusto. Kaya syempre pasi ang mga bata delikado. Wala get? Inano? Tabi na ako ng iba nga ginikanan, hindi sila gusto nga mag-eskwela liwat ang ilang mga bata. Kaya syempre para sa safety sang ilang mga anak. Pero sa inyo ya do kabaskog lain ang inyo nga paminsaron. Dibla unahon anay kabuhi sang sa edukasyon amo nang ilang gusto sang mga ginikanan subong pero kamuy ano inyo balik awat baliktad ang inyo kadali ka mo ano klase utok ina ha ano klase utok nagabok kay gin okay balos kay sang mga anay. Grabe gid ang epekto sang COVID sa inyo nga mga utok. Do nagkalagabok.